Hatagan sang intervention ng mga menor de edad nga involbado sa pagpanghimulo sa banwa sang Bingawan. Inyang ginpahayag ni Bingawan Iloilo Mayor Mark Palabrica sa interview sa K5 News FM Iloilo. Sunod sa natungdan kasunod sang iya ginpatawag nga case conference, ginpahayag sini nga nahisugtan nga ipaidalom sa counseling ang mga kabataan nga involved sa pagpanghimulos. Lakip na ang nangin biktima. Dugang pa sa natungdan hindi mahimo nga mapreso o kon madakop ang mga ginatudlo responsable sa pagpanghimulos. Bangod nga base sa lei, hindi mahimo nga maaresto ang mga kabataan nga nakahimos ng krimen sa hubin nga edad. Manumduman nga ginreport sa Bingawan Municipal Police Station nga isa ka anom katuig nga bata ang ginimuslan sang 13 anyos nga solterito samtang ginakuhaan sang video sang isa ka napulo katuig nga bata. Okay, actually nga kaso, ginandol na subong sa aton nga Municipal Social Welfare and Development Office in coordination with the Women's and Children's Protection Desk sa Bingawan na Municipal Police Station. Insakto na migin na kiwat kita kaina ng case conference pagagin patigayon na naton ini upod na mga representatives sa nagakalain-lain nga opisina like the Municipal Social Welfare and Development Office, ang IPPO nagpadala man sa ilang representative, ang Iloilo Police Provincial Office, ang Bingawan Municipal Police Station, ang Women's and Children's Nahibaluan nga ginhatagan sang emphasis ni Mayor Mark Palabrica ang paghatag sang bulig sa mga kabataan sa banwa sang Bingawan. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.